Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon Bray, mayong gabi sa ating mga listeners. Sari, ihatag natin lakas ng atong simpo sini nga gabi. Webes kita karon, September 24 to 2020. Aha. Ang low pressure area, may nabiling patang low pressure area. Buhay na to si ang dua ka low pressure area nga daw ka-distractibara na sa Japan. No? Pero may ari ka 440 kilometros ang iya kalayoon. Sa nasidlangan namin na nasidlangan sang kasiguran Aurora. Nagsaka-saka na siya. Ari siya sa 17.6 degrees north kag 126.0 degrees east. Kag ang habagat o kung southwest monsoon nag-aapekto sa nabagatnan sa Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Mga lugar sang ukon ka probinsyanan sang Isabela, Aurora, Quezon, lakip ng Pulilio Islands, ang riyon sang Kabikulan, Naminhan sang Samar, Mimarupa. Kag diri sa aton nakatungdan sa Kabisayan o kun Western Visayas na sakupan kita sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagog nga tugay ni sang low pressure area upod ang habagat o kun southwest monsoon. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton pungsod padayon nga may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may dala manining naligwin nga mga pagulan o kon pagpanagoob halin ini sa localized thunderstorms. Mabatyagan karon sa kapungsuran ang mahinay hasta sa may kasarangan nga uyop sang hangin magahalin sa Naminhan na sidlangan pakadto Naminhan nakatungdan o northeast to northwest nag-aapekto sa Naminhan kag sa central man sang Luzon kag may magahalin man nga direksyon sang hangin nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o kun west to southwest maga-impluwensya sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanayas sa kasarangan nga kadagatan. Dirim partikularmente sa aton probinsya magalumon man ang aton nga kalangitan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagaw baton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. While may ari kita mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin man sa gihapon sa nabagatnan pakadto nabagatnan nakatungdan o kun west to southwest
maga-impluensya sa kabubusan sa Isla San Negros. Kalmadong aton palibot sa Western Seaboard sa Kabisayan, wala gay warning. Nagapabili na nga sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ng duludapyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Dugay-dugay alas 7:32 sining gabi ang unas naton 0.5 metro ang takos ng kanabawon ng taong magabalos alas 3:28 karon sa kagahon sa takos nga 1.6 metro ang kadalumon. Alas 5:39 naman sining hapon nagtunod si aring adlaw kag magabutlak ini siya alas 5:33 po sa aga. Ari kita 25 hasta sa 32 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Ang nakabugusan sa aton lakan tiempos nga gabi. May kay tulot tawhay gid daw ay gid sa vlog maayo no? Ang palibot nato. Talang tupa sa ulan. Sir Gan, salamat gid may gabi. Welcome, may gabi. Yes sir. Sa balita, una sa aksyon. May balita para sa aton tanan-tanan kay palibot naton subong na nagaubay gid sa aton sining panahon sang pandemya mga kaaksyon. In unlike before nga sa mo sining mga binulan ba way man untat ang bulubagyo, baha-baha kung kaysa may mga landslide pa, kung kaysa may ara pa sang mga kunanon na mga dilubyo nga naga-inabot sa aton sini nga panahon. Subong goroti ginubay-ubayan man kita kay ti sa problema naton sining COVID-19 kung magdugang pa ining mga dulo-dilubyo pagid nga kaysa nga ining dugang pagid nga problema ba mano na lang kita. Pero sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon mga muyo kita anay. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sa imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sa bulong kag kasulbaran sa sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen.
sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:07 na. Sumong adlaw, Webes, ari na kita sa Setyembre 24, 2020. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman naton sa nga Facebook page pagya sa aksyon.radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow na Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga watchers naton kadto lang sa comment section kag ibili ng inyong mensahe kay hatagan taga-dakron sang hustisya. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Aksyon Firing Line. Alalong gid mga utod na ton nga nagamaniho sang mga motorsiklo. Ilabi na gid kung medyo nakainom-inom na. Ipaiway gid kay ang nagluntad nga pagsalpukanay sang duha ka motorsiklo sa syudad sang Sagay nagresulta sang duha patay, duha pilason. Aksyon Firing Line. Sa initial nga investigation sang kapolisan, medyo may mga traces Action Oliver nga nagapulo pa ni Maho sang makahulubog nga ilimnon ang mga biktima. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita, nagligad nga adlaw may ginluthang patay sa katubuhan isa ka tapasahero o kon tapasiro sa Banwa sang Calatrava and ang investigation sang PNP. Ang biktima may ara man sang pinatay sang una. Aksyon Firing Line. Kag ini siya allegedly ang miyembro sang isa ka armed group mga kaaksyon o kon ining mga grupo dira sa Calatrava kag kaiping pangabanwa kag syudad nga nagapang patigayon sang extorsyon kag kung kaisa nagapang hold up gid iya. Aksyon Firing Line. Amo na ang investigation sang Calatrava PNP. Samtang sa iban pangabalita mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod, naghatag or nagpasalamat gid sang lubos ang mga driver nga nakabaton kaina sang ila sining bulig gikan sa mga private iya nga individual. May isa ka grupo nga nag-donate kung madumduman nyo mga driver nga nagpakilimos sa may dalan Araneta diri sa syudad sa Bacolod. Bauti kay nagin pa nagtaga na sila Action Oliver. Action Firing Line. Kag ang nagpanagtag sa ila amo ni ang grupo nga nagpanawag diri sa Action Radio Bacolod nga magahatag sila sang pagkaon sa sini nga mga driver. Action Firing Line. Amo nang ginahatag akong ginahambal naton Action Oliver nga ini nga mga tawo waay man sa ngalan sa susyudad. Ultimo nga mga civilian, may kulokwarta lang nakahuna-huna sang ila sini balatyagon nga dapat buligan ang buligan. Action Firing Line. Wala man ni sila Action Oliver nagpasalig. Wala man ni sila sang tawo nga ginpasalig. Pero nagwa sa ila sini nga bulsa ang ila sini kwarta kay naluoy sining nasambit nga mga driver. Action Firing Line. Paagi iya sa posting kag balita sa Aksyon Radio Bacolod na tulupangdan ang nagpakilimos. Tikay na nakabigay gid sila ti daghang salamat. Action Firing Line. Pero diri naton makit-an nga kung ikumpara naton ini sila sa mga tawo nga nagapungko sa pwesto sa panahon sang eleksyon, ang pasalig makapabusong bayi. Action Firing Line. Pwerte iya nga pasaligay iya mo daw mabangon ang patay sa patio. Action Firing Line. Pero subong nga panahon nga bululigan na, diin, bisan alimpuduhan, hindi mo na makitaan. Action Firing Line. Grabe iya nga kinuutay kwarta sa panahon sang eleksyon mo kuot sa bulsa diri, bukaluluoy maning amoni, sulod sa kusina sang pigado, kung kisa mapakitang gilas pa ang mga politiko nga makaon bahaw sa mga pigado kay kuno bululigan. Pero subong, hindi mo na makitaan. Action Brian Borden. Action Firing Line. Diaryo, why man sila nagpasalig? Nakit-an lang nila ang mga kaluluoy nga mga driver. Pila lang kaadlaw,
may ginpalinya na kaginpanagaan sa mga pagkaon. Action firing line. Diri mo mabatyagan nga wala naga iral o kung wala nagapangibabaw Action Oliver ang public service, kundi nagapangibabaw ang personal nga interes. Action firing line. Last 7-12 pa lang ta. Ginapabatsyag ko lang na ang mga ara sa pwesto subong nga wala gid kagwa bisan aros kaldo. Action firing line. Kay John Gabuana, pro kaligad kita ako may aros kaldo sa. Oo. May resolusyon saya nga kung ano na lang nga nagabungkag da no. Action firing line. Lahog-lahog lang ni akon. Action Brian Morgan. Action firing line. Aring masadya iyaho kay nag-viral sa social media ining isa ka maestro sa pribado nga bulothuan didto sa probinsya sang Iloilo. Sigsagi ya kayaw-yaw ya ang drang sagi ya kayaw-yaw ang estudyante ya abal sa estudyante so sir why ko bi signal muna bla. Why bla ang balang estudyante nga why kay mo signal nagpulo pa enroll kay mo sa online. Action firing line. Hangag na ano klase maestro niya man. Siya kung may ka-signal da hindi ng rason mo ng balya. Saka kaslubi to, mangita signal. Diin man kinaalam sa ning klase mistro ni man. Action firing line. Pabati ko lang bla, pabati ko ng tingog bla kay mayuhom kini siya mo, no? Dali gid lang ha, pabati ko lang sa inyo kay para may ideya ka mo. Actually, di na pabati naman ni gani diri sa Action Radio kay na pero namiang ko mamati kay damay mapulot kadi nga leksyon sa maestro. Action firing line. Mako niya suguon niya mangita ya signal masaka iya sa lubi kay tutong signal kuno sa sagi kada imo ya kaplop enroll wa igli signal. Oh, ari pabati ko sa inyo ha. Gamay lang ni. Ari be. Dali lang kid do naghinay mo ning cellphone ko man. Ari na kabalya. Batian mo ha. Oh, dali lang git kay gusto ko masugod. Signal sir. Wifi labot. Pag meeting namon way na lagi na planet. Malan mo gali nga way ka signal. Agi ka pa enroll. Hindi ka sarang signal mo ka na pa enroll ka pa. Way na ya. Sakal pa mo lubi. Gusto mo? Hindi na planet. Nga mo na ito. May na signal, wala signal. Malan mo wala ka signal. Malan lang hindi mo ang topic na gato klase online. Saka babalubi. Imagine mo nang obra klase tawo, no? Pustakan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Gaugta siya guro Action Oliver. Hindi, taman mabasol si sir nga mga kig kay basi tuod lang estudyante, way mo na tuod lang tamod bla no? Action firing line. Kaya ang diferensya sining online class nga ini, hindi mo makita ng iban nga kabataan kung inano da sila. Basi nagatubang ginman sila tuod ya sa camera nila. Pero inang tawag naton bla inang naga-email man sa dalom bla gatubang lang pero gaamo na sa dalom bla no. Sadyang Action firing line. Pabatay ko lang to sa inyo do ko lang to labay do commercial do sa programa ta sa aka to slobe. Action firing line. Makalabot ni sa Department of Education sa CHED Abe. Sigurado kung ilan ni pangitaon plakadlaw ang mga balay dapat matanom kamulubi na. Action firing line. Para kung may signal, may option ka mo. Dahil yung kabitbit ka laptop, kag cellphone mo, lapong ko, amo sa babaw. Pilion yung lobe nga may ara sang ginaharvest ni tuba. Kaya para may ilimnon ka mo to. Action firing line. Si Sir Blaway gagawna-huna nga kadamo-damo bala sa nagalantaw. I mean, ang sitwasyon subong, pwede kaya ipakahuyan sa social media mo. Ti ini dako gini nga ay nado nga sitwasyon. Action firing line. Ang bala sa isa di wala anong ginaugtas ni Sir Man gaugtas gid siya sa net. Ti ikaw bla maestro ka tudlo ka wala ka gid pamatian ano bang namian mo na be? Action firing line. Kani nga kig siya gi kaya mo plop enroll yang wala signal. Ti ko ni sipon tagid
Sino ayan ang may sala gid dire? Action firing line. Tali nagmodule na lang si Nonoy, no? Nagmodular na lang siya, be. Kundi, way pa siya kaagi akig kay sir. Tagkon, anong tawag naton? Kung nakigan, kung nakigan nga giman ni sir, kung dito ka sikreto lang, abit, tagin text lang ni sir mo, Kita mo subong sir, sikat, kaya gidya sir. Action firing line. Pero, hanga ko na kay sir ya. Kaya nga, bisan amo na nga sitwasyon sang online, nakuha ya pa nga magpinangakig para matadlong ya ang utok sang kabataan. Tsakto na ya, sir. Action firing line. Ang hindi lang to nami, kay pasakao muslubib. Kaya kung, maulog to ba karon, sir? Action firing line. Sa iban nga balita, maka-action sa aton sa niyong pagpangalagad sa mga gabi. Diri sa lokalya, ang mga vendors sa Bacolod mga kaksyon, ipaidalom sila sa swab testing, Action firing line. Ang hindi magpasugot dira, magpaswab, may ara sang temporaryo nga closure sang inyo sining nga bloke dira, labi na gid ko nagaarkila ka sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Pero kan transient ka, amo na pamangkot da, kundi ka magpaswab da, inabalang himos bukad kada bla si gadalan. Kung hindi ka magpaswab da, posible di ka kaladlad asang bligya mo, Action firing line. Abal sang isa ding maestro na guro play inom tuba nga dumduman yung lubi. Action firing line. Lakaon butong guro. Action firing line. Sige. Ambal niya, belda sila balay. Aryo, ang iban nga balita maka-action, si Pontevedra Mayor Alonso nagpositibo man sa COVID-19, no? Uy, grabe gini sa COVID-19, bla subong mo amo gining lain gibla mo. Kinalang halong-halong gigita maka-action kay kadelikado gid sining kay COVID-19. That's why nga nagapangamuyo gid kita kada naton program nga si COVID-19 ma-spare na kitabla, no? Madula na siya bla sa aton sining nga mga kilid-kilid kung sindiin man siya ka panago bla. Action firing line. Ang isa pa gid nga naluoyan ko subong diri sa Bacolod ang padayon nga pag-antos sa aton sining nga mga bantay sang pasyente nga nagapabilin subong dira iya sa atubang sang regional hospital mga kaksyon. Action firing line. Paghangop ko ang pila ka mga bantay sang pasyente nga dira sulod Action Oliver nga gin sa pupo ni Barangay Kapitan Madilin Diaz. Daw gin pa agwa man sila gamay Action Oliver kay para hindi man mabutang sa risgo ang pumuloyo sang Barangay 18. Pero padayon iya ang support ni Barangay Kapitan Madilin Diaz. Action firing line. Believe man o kay Kapitan Diaz, bala mo pero teman mo, ibilidad mo, ngita ideya, mapakaon ang mga pumuluyo, mapakaon dira ang ara da sa gwa. Action firing line. Sa sumasuma daw jutay man ang Bacolod non gid nga ara naga-standby da siyempre nagpalauli guro ang damo da kuno outside Bacolod gid, no? So kon sino man to mga LGUs dire nga inang makabulig sa ilang mga constituents di subong basi mabulig-buligan man ni sila. Si Councilor John Gamboa Jr. ang nagligan nga Martes ang aga pag-interview to siya ma-provide sang resolution nga nagaayo sa syudad nga butangan sang canopy dira sa parking area guro kung dindapit nga compound sang regional hospital para anytime nga pagtawag sang bantay sang pasyente hindi man ayawan kalakat ang gwardya o kon utility dira nga ginasugo kon diin pangitao na magbantay sini. Kag inang makwan man inang matawag naton bla nga mahimutang man sa husto ining mga bantay. Hangpan naton ang protocol kag ang pagsulundan, rules and regulations sa mga hospital nga way gid man dapat bantay mo no ang kantagsa ka mga pasyente. Pero hindi naton guro pag ikumpara ang Pilipinas sa iban nga pungsod kay kita diri una-una jutay ang mga nurses naton, jutay ang mga attendants naton dira, way man tagani sa mga caregiver dira. So, dapat guro ilintindihanay lang. No? Ilintindihanay gid lang. Action firing line. Sige, dali gid lang. Hambal ni Leone Artos, ambalya, kita bala ginabuang sang COVID issue sa Sagapati lang. Ako
Why ko gahambal nga wala COVID? Why mo ko gahambal nga kon may COVID gid? Pero kitaan ta man ang sitwasyon. Action firing line. Bisan diin lang da. Importante nga si COVID madula na gid bla kon may ara gid man, tabali sa iban kuno waay. Di ka kikitaan ta sitwasyon na budamo kalamatay isa gani nga mangin ihimplo naton si Barangay Kapitan Rosini Distrito ho, nga nakaluwas sining COVID-19. Action firing line. Pero amo na, kita taran pangamuyo kita sa sitwasyon ta. Action Brian Borden. Action firing line. Ay, dili kita anay sa balita bala sa international, ma-update lang ko gamay sa NBA. No, kay damo man gawlat subong sa National Basketball Association mga kaksyon. Kay na hampang kay na Game 4, no? Game 4 kay na sang Boston Celtics kag Miami Heat mga kaksyon. Ginlotos sang Miami Heat na naman ang Boston sa score nga 109-112. Ti ang score, ang series nila subong ara na sa 3-1. Favor gihapon sa Miami Heat mga kaksyon. Ang hinampang buwas nga adlaw, amo iya ang Lakers and the Denver Nuggets mga kaksyon. Ang score subong, ang series score subong mga kaksyon sang Lakers kag Nuggets na naman 2-1. Game 4 buwas nga adlaw, 2 ang Lakers, 1 ang Nuggets. Di sadya gid ni kay kabalo ka damo nagapululusta ni sang Nuggets kag Lakers niyo naga-plus sila. Ti kahapon daw nagdaog ang Nuggets pero gamay ano tong pila tong labaw to do ano lang. Ate may nagdalala og man sa gihapon sa part sang Nuggets ano no? Sa mga sa Lakers ti may nagkalaperde na naman. Action firing line. Dapat tanda kamo magpusta kamo sang hinampang sa basketball. Dapat tanda gid kamo da kay kung kaisa may ara sang pabalaw nga hampang ang lantaw nyo amo na ni pero perde na naman. Balik naman to sa piyak. Ang NBA prangkang istorya negosyo ini. Action firing line. Dapat sumasumahon nyo ginausto di gid magpadali-dali na kay basi magklaubos kwarta nyo da. Action Brian Borden. Action firing line. Pero ang barita sa nasyonal mga kaaksyon, si Secretary Arthur Tugadi nagpalayag ining hindi lang panay pag iparehistro gid ining mga electric bike bala, mga scooters karon. Kay way pagid manasang mga guidelines abi. Pero dapat kuno nga ini sila may limitation kung diin nang pwede ini sila nga mag-agi, no? Di sila pwede mag-agi sa mga national highways, sa mga highway nga delikado kay basi magkaladalasa mada sila. Kabalo ka sa nagligan may nagduso diri nga iparehistro ini sila. Tiko di parehistro ni karong di pinagusto ni sila sang lusot bisan diin lang kag diin ti iniblang e-bike. Ang yasiring nga kapasidad sang kada sigon sang dalaga nya Gro Action JM 30 no? 30-40. Tiko maglinabay ni sila karon sa highway da kundi hinay sila gadugang sila hatag sa traffic. Action firing line. So bulo barangay lang gid ni sila. Sa mga buro barangay lang gid ni sila. Sa iban nga balita maka-aksyon sa national, ang 10 billion iblaw sa DSWD way ni mahatag nga assistance, financial assistance sa first tranche mga kaaksyon o second tranche sang social amelioration program. So ang 10 billion ni ginipusipusan lang ni pero may lang kinabukaran dira sa Senado gipatigayon nga Senate budget hearing kag ang 10 billion i-transfer ini ipanghatag naman financial assistance mang Gyapon livelihood program man sa Gyapon. Pangitaan ini kon may ara abi sa isa ka ahensya nga nag-ayo sa Department of Management or DBM Budget Department rather nga kung pwede mausar ini sa lain naman nga pamaagi. Kalingiti ako mang Gyapon na panghatag mayapon sa pumuloyo bisan din malani pwede importante nga mahatag sa tawo kay para manas tawo no. Action firing line. Ang iban nga balita sa nasyonal, si Pampanga Representative Mikey Arroyo nag-ayo Action Oliver nga kon pwede ipaiway lang anay ang eleksyon sa 2022. Are na naman sila. Action firing line. Among ninanamian ko sila blay mo kay duay slay matak-i sa gigapungko sa pwesto de blay mo do mga dahak-dahak giblay mo. Action firing line. Oh, kay kuno ara pa kita bala sa COVID yapon nga chimpo Action Oliver tido basi budlay ang butuhay. O basi magkalalat na naman bala. Ti guro bululigan nyo da guro kung paano tadi makontain si COVID-19 para maka-eleksyon kita. Action firing line. Ambal sa iban bausus hindi gid dapat may eleksyon gid pamiriphin na kami kadamo na sang ilislan namon nga mga nagapungko subong sa pwesto. Action firing line. Ang iba ni subong sa local din nakabati sila nga duso daw maduso man ni sila dayon nga gaw do masulat ni sila dayon sige kino mapirde gid kami yo. Action firing line.
Pero suno sa COMELEC nakadepende ini sa Kongreso kay Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon. Hambal ni Presidente Rodrigo Duterte, di ko ginimalimtan mo, sa I am your president, I am your public servant. Pero hindi ko yamangin forever nyo nga president. Action firing line. Dapat nga pamatian tama ng presidente ta. Pero hambal sang COMELEC sa India. May mga ginatun-an sila subong. Ang COMELEC nagatuon subong kung ano ang style nga himuon o ginahimo sang US kag ang subong man na Korea sa pagpatigayon sang eleksyon despite of COVID-19 nga situation. Action firing line. Idiyahin nyo COMELEC para ka eleksyon gid kag iban karon Davao porting lipaya gini ko wala eleksyon. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon didto iya sa national suno diri iya sa kay attorney Harry Roque, no? Nga hindi o ginkalipay sang Malacañang nga ginpauntat anay sang ombudsman ang lifestyle check sa mga corrupt nga mga politiko. Action firing line. Hambal diri ni Roque siya Malacañang pabor gidri, no? Kay pauntaton anay ang pag-check sa ila sini kayamanan, ang wealth nila dira. Sa kabalo ka kahapos na magtago-tago sang ila sini nga mga kayamanan. Action firing line. Siya untatan anay dapat tutukan subong amo iya ang anti-money laundering mga ka-action law, no? Para ipon kung paano ma-justify sa isa ka empleyado ang ila sini nga kayamanan. Action firing line. Siya pero ang iban dira nga mga kapalmoks gid kuno wala huya hambal ni Harry Roque. Siya ginapabugal panilang ginkurakot nila gikan sa gobyerno. Action firing line. Sadya sa ila, no? Hala sila ka binangig. Action firing line. Aring sadya subong sa Kongreso ay amoning balantayan. Actually, nagakontak kita sa mga friends naton nga mga kongresista dito sa national. Kay kabalo ka nagpalayag sa manifiesto yaho si Deputy Speaker Marco Lita mga kaksyon, no? Nga kon pwede ipaiway anay ang mga ang ining term sharing dira subong sa Kongreso. Kay kabalo ka man og tapos na ni kuntani mo si House Speaker Alan Peter Cayetano sa 15 niya ka bulan nga pagpungko dira bilang House Speaker. Action firing line. Kay pagabuslan ini siya sa ginatawag nga hinambalanay ni Marinduque representative nga mo si Alan Lord Velasco mga ka-aksyon. Action firing line. Pero daw may mga ginumon-gumon nga nagluntad sa sinimatinyon dira sa Kongreso. That's why may pila ka mga kongresista nga naghambal ka nagpalabot sa ila sining manifiesto kangay kay Marcolita nga kon pwede paiway lang anay ang pagbuslanay sang House Speaker leadership mga kakson. Firing line. O kon ang pagpaiway sang leadership dira sa Kamara amo ning ila sining abot silingon may pila gani ka mga yelohan nga mga kongresista nagpaborman sa amo sining nga plano nga sa do ka okay pa man kay Tano dira opdan talang siya anay. Firing line. Galing kiti may ara ni sila sang gentleman's agreement nga ginatawag. May hinambalanay na da sila mo, no? Nga after sa imo pa kay Tano sa 15 months nga pagpungko mo dira bi ako na naman bi pabuslaman ko na bi. Firing line. Tama ning hulat-tulaton ta mga-aksyon kon ang sistema sini kay ti kon way ka karon nga word of honor kun di ka magpati sa inang balanan before. Firing line. Ang positive karon maka-aksyon diri sa Pungsod Pilipinas nagdangat na sa 2,296,755. May bag-o subo nga 2,180 daw nagjutay-jutay salamat gid Lord. No kay do gamay-gamay siya mat-amat ang positive and ang active subong nagapabilin sa 59,700 ang naka-recover ara na sa 231,928. Firing line. Ang nagkalamatay o galing nagdangat na sa 5,127 mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Parte man ng isa ka karon lang ni bala kay istorya ko ni sa inyong isa ka 19 anyos bla nga nag-bike lang siya Action Oliver no halin sa Laguna nag-agi sa Paranaque nang puli saya sa Eastern Samar pulo kadlaw yang bike niya. Bike lang saya tapos inang abi mo pila ka kilometro gin biyahe niya 1,000 ka kilometro gin bike niya lang. May nagpamangkot kung paano siya nakatabok sa dagat alangan bike ko niya lang na no. Firing line. May naluoy sa iya nga isa ka van gin pasakay siya gintago to sa
hasta nga nakatabok to sa Samar kag nakabiyahe pa uli sa Eastern Samar Action Oliver. Ang pinakarason, kapigaduhon. Action firing line. May tao nga nag-donate sa iyaw 150 pesos sa pulo kadlaw nga bike back niya amo tong ginagamit niya makabakal-bakal sa pagkaon, pahuway-huway kadali, dalaga na naman. 19 anyos puerte no ang abilidad sang tao pero hindi niya manigro mahimo kung may ginakaon pa ang pamilya. Action Brian Borden. Action firing line. Pero aring isa ka may nga balita diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon kay sa nagligad to nga Setyembre 8 kamadumduman ninyo nga nagumpisa diri ang modified ECQ sa syudad sa Bacolod so nagproblema kita bangod nga ang aton sini nga mga utod nga no work, no pay mga kaaksyon, no sweldo, amo ni ang nagahangla subong sa kagutom. Action firing line. Nagpangita sang ideya diri si Lone District Congressman nga Greg Gasataya sa pagpangayo sang bulig gikan didto iya sa national nga mga opisina ilabi na gid sa Department of Social Welfare and Development mga kaaksyon nga kon pwede makaayo ang syudad sa Bacolod sang financial assistance. Kita nyo naman to, may nagapakilimos na ganimo. So, subong nga adlaw sa pag-insyende naton, damay ara sang development ini for Bacolod mga kaaksyon. No? Sa Negros Occidental, medyo payano-yano lang kamo daanay ha. Kaya daw goods dang inyo yung sitwasyon. Subong do ara kamo sa modified general community quarantine, meaning 50% or more pwede ka mo kagwa kag magpangita gidya ka kwarta. Pero diri sa Bacolod subong ya kapigado gid diri ang sitwasyon, no? So damay ara ini sa development sinimat tiniyon si Lone District Congressman Greg Gasataya. I-check naton abi kung ano ang sitwasyon sinima kaaksyon for Bacolod kag ano ang manira naman sini sa tagtaganay tagpila bala the same bala iagyapon. Action firing line. Base sa record iya sang DSWD mga kaaksyon, may ara iya sang pundo to nga ginpain for Bacolod bala mo the 588 million pesos more or less, no? Pare na sa aton sini nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Lone District Congressman Greg Gasataya. Kong, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Bray, mayong gabi mo, mayong gabi sa aton nga mga tagpalamatik mo video. Yes, salamat gid Kong. May development to Kong no ang imong ginayo sa DSWD or sa national regarding iya sa medyo financial assistance for Bacolod sining MECQ Kong. Anong pinaka-update to? As background, Action Bray, nagsulat kita sa DSWD kay Secretary Bautista last September 8, no, I think the day after bala naging declare MECQ ang Bacolod. Among others, ang pagpalabot sa DSWD sang atong sitwasyon, no? And then nag-follow up kita last week, no? During the budget briefing sa DSWD kay Secretary Bautista, nagpalabot kita nga aprobado naman ang bayanihan 2, may pundo nga pwede ma-utilize. So nagpangabay kita again nga kung pwede ma-prioritize ang pagatag sa subsidy for Bacolod City since we are under MECQ, no? Nakabaton ko sang information last Monday from isa sa mga USEC sang Tuesday sang DSWD, and then nagambal sila nga for signature na ang reply ni Secretary Bautista sa ato, no? This was last Tuesday. And then sa ina sang aga ila kita gipaypalo na nag-reply na ang DSWD sa aton sini pagpangabay na ma-prioritize sa pagatag ng emergency subsidy for Bacolod City, no? So bali ang natabo sini Action Bray is ang mga kauturan sa diri sa syudad kay Bacolod maghatag ng emergency subsidy ang DSWD. So the amount sila na lang ang ipa-announce po Action Bray, but I think it's sufficient, no? Sa sitwasyon aton, sufficient in the sense nga
makapamiyantiyan no sang aton sining pakatubang sang problema. Kaya nga kung gitugid palambot sila is ang sitwasyon sa aton nga mga ara sa transport sector, mga drivers na wala kabiyahe since May 7 no, up to the end of the month, up to the 30th rather, na wala biyahe. Ang mga apektado nga negosyo, ang mga kauturan tang wala na gid siyang source of income, we are under MECQ. So, ang ilang response sa aton Action Bray is maghatag sang emergency subsidy kutob sa mga qualified na low-income beneficiaries o nga apektado. So, among others, ang amon nga discussion kaina ni Yusip Terry is ang pag-provide ng ayuda sa mga aral sa transport sector. No? Doon may proseso rin siya na pag-asundon at mag-announce na siguro, hopefully, as soon as possible, ang DSWD kung paano. No? And then number 2, kutob sa mga areas under granular lockdown nga deklarar sang regional IATF, naghahatag man siyang emergency subsidy no, sa mga low-income eligible beneficiaries. And then third, ang mga qualified man na wala maka-avail sang social amelioration nga mga halin sa low-income families nga meaning nag-apply sila, wala malabutan, pwede sila maka-apply, no? But i-verify ni sang DSWD kaya basta mga bal nga wala bala, tapos ang asawa naka-avail or pag naka-avail. So may proseso lang pag sundon, no? So kung ako maglantaw sini Action Bray, dako gini nga bulig para sa aton nga mga kauturan diri sa syudad sang Bacolod. Pero kung ano man atong numbers before nga 98,143 ka mga qualified iya nga mga beneficiaries, amo man ni sila gyapon or manubo-nubo na diri kay dos priority naton diri ang mas apektado lang gid? Actually, Action Bright, kwanto siya social amelioration. Yes. So, lain to yan, social amelioration. So, wala naman kita social amelioration. So, wala na kita sa shop. But ini siya is only emergency subsidy. Okay. Emergency subsidy bilang kabahin isang bayanihan to. As to the number, hindi kita makahambal. Kasi, ang importante ma-apply sila. They will go to the process and then i-verify. And ang DSWD among mag-release yasang food dose ni. Meaning ang DSWD among mag-hatan sang emergency subsidy. I think ang amount is nami ang figure na ginatag. But sila ko kamo na lang announce kung sila yung kontenido sang emergency subsidy. But based sa law ang gina-approve namon, it's between 6,000 to 8,000 kung naraka sa mga areas under granular lockdown. No? So, basically, may matunon din ang aton ng mga kauturan na low income and qualified beneficiaries sa Action Prize. I see. Meaning nakadepende ini kung ano gid ang sitwasyon sa imo pamilya, depende kung pila gid dapat ang nagakaangay sa inyo. Hindi na pareho ng ligad nga 6,000 kamo tanan alalangay tanan-tanan kong subong niya i-assess ini sila anay daw mo gisang himuon isa-isa. Although ang akong understanding kay na uniform ang rate, uniform, parehas. Parehaso na lang. May certification na pagkapaon sa NGO, and then ang tanan ng mga applications ilang tawon isang DSWD. Pero ang release dali. Nagadula si Kong Greg, no? Okay, tawagan ka naman tawagan ka naman. Hello. Ay, ara na Kong. Sige. Pwede ba? Hello, sorry. Yes, go ahead, Kong. Go ahead, Kong. Yes. So, kuha siya, Action Bray, i-review, kag i-assess, and then ang DSWD,
amo ang mag-release ng emergency subsidy para sa mga qualified beneficiaries, Action Bay. Aha. Iklarohon ta nalang ni subong nga gabi agi gitagyapon ini sa mga barangay kapitanis kung no kay basi bala magdinumog naman kung ano naman ang sistema blaho anong proseso sini. Action Bay, it would be better if ulaton nila ang announcement sa DSWD Regional Office. No, kay ginpadala ko naman to kay na ang letter sa kay RD Macapobre. Then kapkodo kabalo na sila kung ano ang proseso, but mas mayong ang DSWD ang aton na ipa-announce. Yes. As to the process, as to the requirements, kay lain ang process for granular lockdown, lain man ang process for emergency subsidy sa mga wala makasunod sa SAP pero qualified. Taglain man ang emergency subsidy sa mga apektado because of, like for example, ang mga drivers naton na wala makabiyahe, tricycle, so on and so forth. Lain man ang proseso. But ang end result sini, palariyas ang pagatan sang kaangay amount ng emergency subsidy. Action Bay. Amo nang aton ngin kwan subong kay kabala naman kita kong ti inang istorya nga ti gutom na kulang gid ang kinitaan basi pagkabati sumo gabi magdinumog bala. Hindi na pwede. Wait kita sa anuman nga mga announcements kag mga guidelines para sigurado amo man nang aton nga gusto palabot sa pumuloyo diri sa syudad sa Bacolod. So far kong mga updates so far do amo nang mga paribag po subong kong sa imo sining side. Yes. So amo ni ang gina-consider naton kay kabalo kita ning tani matalaptap ang tanan nga makatag food packs, makabuli kita kahit papaano. But bisan sa transport sector pila ka libo ni sila. Yes. No, and then amo man yung ginambal ko sa DSWD sa mga users na istorya naton. Na siling ko okay gid na iyang pagatan sang food packs. But siling ko hasta san no, meaning kung maka-release ka once ang i-release mo hindi na makalabot hasta pila ka semana. Yes, correct. It's good for either the most tatlo kadlaw siguro na konsumo sa aton nga mga sa transport sector or ang mga nag-uluntat ng mga negosyo because we are under MECQ. No? So, lain din kung may ara sang emergency subsidy na magahalin sa DSWD. No? DSWD ni siya, Sir Brian, take note that this is a project program of the national government pinagi sa DSWD. Kabayan niya sa ginaproban namon nga bayanihan po, Action Bay. Yes, mayigid nga no. Anyway, sa kong ang imoliot nga luyag ipalabot sa Bacolod non and congratulations sining imo nga tikang ginhimo nga ginaktuhan gid sa DSWD for Bacolod kong anong gusto mo palayag sa mga gabi. Sige, Action Bay, no? So sa liwat, luyag lagi kita magpasalamat kay Secretary Rolly Bautista sa DSWD, sa ilan ni Yusik Neri, kag iban pa nga mga opisyalas, as well as ang regional office ang DSWD, kasi medyo kulit-kulit sa aton since September 8, no, and then couple of days later, hasta sa budget briefing, no, tanan-tanan naging himugid naton para at least prioritize. Kaya ako malangya, kabalo kita nga may programa ang national government, matangakon na gindusogin is nga ma-prioritize sa Bacolod because we are under MECQ. So nakitaan man na sang DSW. That is why nga sabat kita pinagi kasi ng letter na nabato na ito officially kaina. No? So sa ito na makauturan sa transport sector, paliyog lang, angan-anganan nyo lang, no? Pangabayon ko lang ang DSWD to make the announcement as early as possible para kung diin ka mo matadto, no? Ano ang inyong hilimon ang sa transport sector. Then, ang second, ang sa areas under granular lockdown, kung ano naman ang inyong himuon, o naton sa DSWD na mag-announce. And then, ang mga kutob sa wala maka-avail sa SAP, pero sa ila pamatyagan at qualified sila, ang ano nyo man paliyog ang pag-announce ng DSWD kung anong proseso nga pag-sundon. No? Kay ini
makabulig sa aton kung hindi kita na magpadaso-daso bala or magkantukod diin palihog gulat kita sang announcement at least hindi na magluntad ang tangay ng mga problema sang nagligad action drive. Yes. So salamat gid sa inyo, no, rest assured gati utob sa aton masarangan ginahimo gid aton para at least makabulig sa aton nga makauturan diri sa syudad sa Bacolod nga subong naga-sufferer gid, no, sang tuman nga kapigaduhon, no, bangod sang pandemic action drive. Sige, with that, kung madamog gid nga salamat, may additional pa ko tani nga mapamangkot pero pabuwasan ko na lang na ang mga nagakalahinabo bulo subong sa Kongreso, no? Pabuwasan ko na lang dason nga mga inadlaw. Kung salamat, good evening, mabuhay ka, sir. Salamat, Action Bryce. Salamat man sa inyo. More power. Ang gabi sa tanan padagi kita na magalong. Yes, sir. Ikaw man na, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. London State Congressman Greg Sataya, mga ka-action, tiyan mo na, may development kag may update ining pagpangayo niya bulig gikan sa DSWD. Amo na yang mga tika nga ginahimo sa mga representante naton gikan sa mga distrito. Lamang ideya diin nga mga departamento nga pwede makahatag sa bulig tikon bululigan tiway naman ka dapat ng Pan-Action Oliver DSWD ginaya. Kon parte naman niya sa mga infra mga Department of Public Works of Highways ka naman niya di PWH naman niya. Parte man di PWH mo. Kag kon agriculture man. Anyways, so congratulations and kabay pa nga inang pag-abot sining nasabit nga pundo. May ara sang sistema nga husto ang pagpagtagtaganay sini kag hindi lang magdinaguso na naman nga bisan siday sin-o na lang ang pwede makabaton bisan nga hindi man kwalipikado. Action Firing Line. Gapangabay ako sa mga inang balang may kulokwarta. Hindi nila kamo mag-intra ay tapos magsagi kamo kapaluoy-luoy nga daw makikalimos man kamo mo may kwarta kamo iya. Action Firing Line. Palihog lang i-donate na lang sa mga utod tang ipigado, no? Amo nang una nga pangabay naton. Ang hindi pagid o kon ang mga kwalipikado man dira, abi plastar nyo todo ang inyo sining background das ko galingon, yun ugid ka muhusto hindi man magbinuting. Action Firing Line. Isa pagid ka gusto ko i-remind sa mo Action Oliver, ang mga barangay kapitanes, DSWD ni siya pero sigurado ko pilagid bing manpower sa DSWD. Dito man islagyapon matro channel sa barangay kapitan, no? Si kapitan managyapon ang manudlo kung sa sino ang kwalipikado nga mga tawo sa ila barangay, mga driver dira kung sinoda ang maka-avail sining financial nga assistance nga ini nga ginbungat mag-ulang ni Congressman Greg Sataya. Action Firing Line. Kap, lihog lang ko kap ha. Base malipat ka mo, may nagkalakasuhan na bala kagin pang suspender na. Action Firing Line. May nagkala-suspender na bala nga mga kapitanes bangod sang panagtaga hindi amo base makatapos ini may ara naman sang pasakaan sang kaso halin iya sa Criminal Investigation and Detection Group. Action Firing Line. Amo ginabutang naton sa huna-huna naton kay mga tao subong Action Oliver ka mga intelihente na ka mga vigilant na mga tao ta subong nga lumigdas ka lang gamay da nga may diferensya, may ara na sila sa mga ahinsya nga ginadalaganan para mapasakaan kasang kaso. Action Firing Line. Amo ginang huna-on sa mga barangay officialis naton. Hindi nita gusto pa masulit nga may 3 ka mga barangay kapitanes diri sa syudad sa Bacolod ang ginpang suspender bangod sa mga aligasyon nga maluso nga pagpanadtag sa tong SAP nagligad. Action Firing Line. Hindi man tananamian mamati nga may gin-suspender nga kapitan, amo na, hindi nyo na lang paghimua kung may mga anomalya kamo nga himuon. Dapat nga ipalabot tagid ini sa mga kinahanglan nga pumuluyo. Action Firing Line. Unang gabi sa aton nga pagpahinomdom, kay basi malipat kamo bala, kag kay basi malipat man ang mga tao da kag ikasuhan kamo, lambot sa ombudsman, kag makibot lang kamo, may ara na sang mando nga pahuay-huay kamo anay sang tag-anom kabulan. Ang iban ko no Kapitan to Action Oliver nga gin-suspender, naghugos ang lawas mo. Action Firing Line. Ambot anong paghugos? Why nakaon o kung hindi katulog? Action Firing Line. Kung paano bayran ang utang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:51. Oras ginadulu.
May gabi lang sa mga kauturan ta nag-monitor sa Nimad Tinion. Amat-amaton talang niya, no? Si Sherlito Panes nag-monitor. Dapat kuno may election gid, no? Angel Bermudez, good evening, Exxon Brian. Watching live from Barangay Antipuluhan, Bago City. Alex Montesa, election must go on 2022. Dapat lang. Si Bernard Lambot, good evening, Exxon Brian. Pa-shout out kay Spanky Rigor, kag kay Domingo Idiosolo, kag kay Silman Pido, kay Dindo Idiosolo, kag sa mga utod ko da sa kando ni madamo gid nga salamat. Leonie Artos naga-monitor man. Wala na si Duterte, wala na COVID. Grabe pag iniiyayaw. Si Aldrin Limaco naga-monitor man. Sherlito Panes again. Good evening, Sombray. Mangko tani requirement i-quarantine ang isa ka tawo ginasagod sang gobyerno ang pamilya. Kung gina-quarantine ang pamilya ti wala syempre. Ang gina-quarantine lang na. Zinaida Tumayan, Action Bray, panawagan ko sa Seneco. Oh, arere. Nga kung pwede kadtuan nila ang poste nagahilay kag kuryente galaylay di sa Purok Santo Niño Barangay. Ay nadula susko. Dinto nagkadto man. Isulita Binay Tumayan, Sinaida ma'am. Dijen John na naga-monitor man pero tinga determination dako chance mag-asinso sa kabuhi. Leone Arto sakit ba? Merly Gonzaga Action Bray, ask lang ko kung san o eleksyon sa barangay sa payain ano man. Dali gid ko mag-gets. Rosalina Ariliano Espadero, always naga-monitor sa Banwa sang Morsha. Roth Kuzawa, Action Bray, thank you sa pagbalita mo sa nagakalatabo dira sa mga improvement sa Bacolod. King Love Juma, kumita ng online negosyo tong iya. Alex Monteza, MECQ, libre sakay sa Bacolod para sa pumuloyo sang probinsya sang Negros. Pero kaysa daw sila pa ang una sakay sa mga frontliners sang syudad sa Bacolod. Mayor, wala mo matalupangdan. Base si Action Brian lang ang nakadipara. Sina essential workers pero may bit-bit nga ginapangumpra sa market. Nagdugang gutok sa sulod sa lakyan. GR Castillo, naga-monitor man. Bisyata, salamat git. Ario. Zinaida Tumayan, good job. Kung Greg sa taya, mayo gid kay madamo gid wala ka avail sang ayuda labi na sa mga kabaranggayan kag sa barangay Handumanan, mayo gid pati drivers nga gutman na gid pumuluyo, mayo gid tani hindi pagpilion kay tanan biktima sang epidemya. Tanan lockdown, kakadula siya. Okay, may gasampaw. Next time, guro nubuon ng pag-chat ha para mabasa tagit. Si Jamie Andrea Amanda naga-monitor man. Good evening kong Greg Sataya and Mr. Brian. Thank you. May pa congressman ga pangita gid paagi makabulig sa tao. Good job. Baling kay Sherlito Panes. Dejen Jonah, salamat. Amalia Prado, good news na kay damo gaubra, no work, no pay, business income, small business is small than bazaar. All is well. Good evening, tani maka-avail na kami kay halin sang SAP. Why gid kami ka-avail? Puro lang malapit sa luwag maka-avail. Subong hadlok na ni sila. Dapat gid kung Greg dapat hindi pagpilion, hindi nga iban BHW, DSW, hindi kabalo maghangop sang ila isig katawo nga biktima sang lockdown, ginapili pa nga tanan apektado gid kabay wala kilid sang dapat kung Greg nga apektado kasamitanan hindi hambal kon pilahaw. Si Rockney Malinaw, good evening. Teresa Tungha Suryaga Flores, good evening, Sumbray, watching from Fortune Town. Thank you, God bless. Ceres Chaboso, ako sa DSWD, sila na lang manghatag balay-balaya para hindi sabad ikaw pa sa COVID or ikaw pa sa COVID. Mirari Rilota, kadako gali isang kwarta, kadamo wala matagaan, ginhalay tago nilang kwarta, mayo lang nabuksan. Correct. Si Marlene Diaz Araban, Lucia Paulan, hay lang kuno diri sa Teresa Rizal, Manila.
Si Rayaj Noyala, sir, paano kung nakakuha ka na sap hindi ka na makakuha liwat ayuda? Amo na ang guidelines sulaton ta. Leone Artos liwat, no? Naga-monitor. Si Marity Felizario Haba, naga-monitor ko no si Papa Rolando, Mama Lorna, Marites Barco, Ila, Kim Kim, pamati, Barangay Kaduhaan, Cadiz City. I love you all. I miss you all. Salamat. Rina Lihinovea, naga-monitor man. Amik Navarro, Dakipil, Action Listening Always, Action Radio, monitor lang kami. Salamat. Ivanisa Esperta Giliang, good evening, Subray, monitor lang ko. God bless. Keep safe sa imo pag kag mga naga-monitor. Sige, Leone Artos, amo man na hapon, istorya, kuris-kuris. Sige. Ang iban balikan ko karon ma-relax ko anay ha. Last 7:57. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ano nga kaintangan, responsable at pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each. Brian Borden, Aksyon Firing Line. Manamyaw kita na sa makadali, maing gabilang halin sa kay 0229. Good evening, Sumbray, tamyaw lang Nanay Ima, Buka, Hodima, halin sa kay Neneng Gretel. Salamat gid sa pag-monitor. PM, Action Bray, wala na ya COVID nga into lang na ang tawo. Halin sa kay A387. Why kuno COVID. Halin sa kay 1912. Good evening, Action Bray. Salamat gid sa naghatag sang bugas kag sa Action Radio. Kag sa Action Radio driver ni gali. Oh, nakatilaw ni siya. Di daw mayo man ila bugas, hindi ya kwan, why ya itom-itom.
May nagwa to nga issue action Oliver mo sa mga bugas tubla. Ang iban to kuno gin simbugan kagin picturean, namo na bla lingkuti nami galing kiti way man ta kita ebidensya no. Pag pinagusto na lang ni panibangod mo para ug anay mo. Te ang pwede guro mahimo da next time before guro managtag isa-isahon bukad. Kag antes ihatag lang tawon anay. Te bal naman sang iban sa iyawan ka na kumo 40 mil ka food packs bukaron mo isa-isa. Te anong imong ipapangibabaw da? Ikritisaron ka o kon mang hire ka tawo nga maglingling isa-isa sa food packs mo da? Di ba action Oliver? At least kin siguro mo way gid criticize nga matabo si mo bisan nag-hire ka pa. Way naguro kwarta. Action firing line. Halin naman sa kay 1321. Good evening Sir Bry. Mailis na lang ta opisyal sa Negros mag-eleksyon na. Mag-amoni ka mga dalok ng mga politiko. Action firing line. Bisan din subong ginareklamo ang mga politicians, ano, ang mga ara sa pwesto. Pero gatrabaho ni sila mga kaksyon. Halin sa kay 0698, good evening Sir Brian, dapat ng maestro, naking sa maestro, maya kagul ng lubi, puraw na lang niya o gasip daw. Si Edward niya, sa Granada, aking mas sa maestro. Basi, college siguro, no? Ang college ni guro kay way module ang college mo no online damo na guro no basta saka kalalubi ko no goods na to. Actually Brian, ano klase maestro naman kung sa iyabi posisyon wala signal kag yaw-yawon mo man ti nami man si iyabi magkuton na sige last na lang kay may kontakon kami next Dale dio. Good evening next Brian, ang puso hindi kuwala na jogging lang ko na. Ano klase maestro nga imbis tudloan niya kaluyan suyaan pa dapat sina maestro ipa drug test ko. Good evening sir, may monitor lang ko niya sa barangay Mercedes, barangay Maaw, Hacienda Mercedes, barangay Maaw si Apong Alagos niya. Sige, last 8 Live Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Halin kahapon, o kon kahapon mga kaaksyon, may ara sang information nga magapatigayon sang meeting tonight si Sir Feliciano, no? Kag ang representante sa mga vendors diri sa syudad sa Bacolod kag outside Bacolod nga nagasinulod diri sa aton. Sa tatlo ka merkado Central Market, Burgos kag Libertad Market. Ang tinutuyo sina diri amo ang pag-update sining plano nga ipaidalom iya sa swab test mga kaaksyon. Ang mga vendors dira transient ka man inang mala nagalabay kalanda or ladlad himos kalanda or nagaarkila kagid sang bloke da tanan nga mga nagabaligya ipaidalom sa swab testing mga kaaksyon. Galing subaga gabi ang pag-insyende naton daw wala matigayon. Pero may mga update diri nga bisan gamay lang si Sir Jonah Abaw. Amo ni ang market supervisor sang Libertad Public Market, amo ning pinakadako ni. And Vendors Plaza, no? Sa rin mga kaaksyon tiway matigayon, we don't know kanang pinakarason. Action firing line. Daligid lang, no? Tapos do may ara undi ang matabo diri nga kung hindi ikaw pa swab test dira posible nga temporaryo nga i-close anay ang imo sining tianggi dira no kung hindi ka magpa-swab test abe may ara kuno sang naghambal nga kami na lang mismo ya mapa-close amon tianggi basta hindi lang kami pa swab test. May mga trauma. Agasabat ni Action Oliver, Action Dale, nga aayhan, dali ka sa ako ni Agi Abibio. Kay mamangkot-mangkot kita abi sa iya, no? Try naton dali nga mag-agi abi. Kay para makontri ka balo kadamo mga vendor subong, nagahinulat mga kaaksyon sinimat tiniyon. Kung anong update maumpisahan na bala ang swab test na ginatawag o kung hindi, ari na sa aton siningalinya, dili na lang ko, no? Yes, sir. Good evening. Yes, sir. Pasensya lang din juga nag-charge ko kayo medyo galubat. Dili nag-angot na sa charger ako sa cellphone. No problem, sir. Why good problema? Okay. Dili na lang to, sir. No? To
Totoo Ryan, good evening. Yes, sir. Welcome sa Action Firing Line, sa Action Radio Bacolod. Sir, sa Action Brian. Sir, kumusta ang update? Kadamo tasang mga vendor subong alin sa Bacolod, outside Bacolod, nga nagabaligya diri sa Bacolod man. Nagahulat subong kon kumusta ang update, naka-meeting kamo or daw na-cancel na, na-cancelar na subong nga gabi? Actually, supposedly, kanina nagpanawagan si Executive Assistant ni Pinida na ang pagi sa amon nga market supervisor po ato media nga nagpabalo siya nga po pwede kami ka-attend the meeting. But kami personally, nagpabalibad kami kay kadamo kami sa data nga ginagather para sa plano ini nga kada sa mga confirm nga mga vendors ka gusto magpa-poll test pa-testing. Oo. So I can be attend, but just this evening, nakabato ko yung information that the meeting was cancelled because nga si General Feliciano, ang aton nga head sang aton nga chief implementer sa ato ni na ETF for Western Visayas, dogin patawag ko na sa Manila, siguro something ko may kukabalo ko sa Malacanang. Okay. So, meaning tonight, wala gid sang meeting bisan sa mga local officials nato diri sang IETF nga natabo, sir? Yes, sir. Kagtapos nang wala sang White kabalo kay Sir Nepinida kung si Administrator at City Administrator bilang Executive Director for Admin, si City Administrator Imang, basi nakabalo man kung ano raso, basi pwede niya sa Sir Mataugan. But kamon personally, why kami kabalo kag until now, there is no final notice or memo nga magasugod ng aton poll testing this week. But tentatively, Manila primero tumabay sa today or next week. Until now, wala pa kami kabaton sa official bid from the City Health or from the NIATF sa aton local dire. So kay City Administrator Emang, kung paano, din kung madayon o kung hindi. Pero dapat kung may meeting, gidman, ikaw mismo nga supervisor and other markets dira nga mga officials dapat may makatambong gid kag makapamati, Sir Jonas, sir, no? Yes, supposedly dapat aragid man kami labi na ko sa but sang Wednesday naka-meeting na kami o galing may gindugang sila mga other nga sa marginal sector, which is the mga manugbulak, ang mga guro, mga drivers or mga taga-manukan, gindugang nila. So si Sir Ernie Pinida lala guro makasabat sila kung ano bigya ang plano pati sa ila dira kay ang labala ang amo niya ang concern sa merkado lang. Kaya supposedly ang amo niya nga dala is the Labatat Market and the Vendors Market wherein I am the officer in charge. Yes. Tapos ang apo po niya si Mitch Malubay, si Bambi, amo lang in charge sa Burgos while the wife of our former Ricky Pilotio, ara iya sa si Henebet, ara iya sa market as officer in charge. Okay, sige. Kabalo ka damo nag-text ka nag-chat diri sa aton, may mga kilala kita nga vendors. Nagapamangkot sila kon vendors gid lamang bala ini or nalakip diri ang ila sini nga mga tag-iya sang baligyaan, lakip diri mga alalay, mga helper nila, inang mga nagaduso bala, sir, sang karito dira nagapangakwat sa mga bangkat dira dalalahig ni sila tanan, sir? Yes, sir. Basta nga work o sa imo livelihood sa Libertad Market, example lang from the manager or owner to the helper up to the cargador. Yes. Kinanglan ipa-upod nila ito include sa listing para sa poll testing. But it is with free na, wala na ya free na siya. Free na siya, wala na ya bayad. Kaya kung magpa-kuswap, di wala 4,000 to 5,000 na. Yes. Pero may harapan niya ng mga awardees kaya hindi sila yung dumala sa ilang mga block game mo. May mga ginatugyan na lang sila. So, mula na ilang mga overserved plus sa ilang helper, kung sila bilog isa, dua o linera iba na kalima, muna ang ginapa-test sila. Pero may harapan niya ng mga awardee, nga daw hindi sila gusto nga maupot sila sa kadamaan, ang ilang na ginahangyo na mapaswag test sila sa private. Private na lang. Okay. Pero okay, as long ang ilang swab test result, together kay ini dali lang niya kung mo silang kung gusto nila magpa-swab test sa private as early as possible
Magwa. Kahit kinanglan buwas or sungad kinanglan buwas makapaswab na sila. Yes. So damo na lang nawag sa akon nga nagpa-schedule na sa for swab test siya sa iba nga private. Sa private, yeah. Makasarang sa 45,000 Pero yes. ila health first, yung lista nila, pero ang amon nga lista na 463, just this evening, may mga information na damo change ang decision. Nag-back out ang iba. Kung may isa ka bendo, ginanawag sa akon na pwede ito ilan nag-meeting ko, no? Kaya daw ang informasyon sa ako na ako, nakapuli na ko. Na may isa ka fruit vendor din, labag di sa ako, nga nag-meeting ko sa Nelix Building. Ang some of the transit vendors na ara sa fruits, sa dalong dapat sa fish vendor natin mga transit. Nag-meeting sila kada nag-angila, dugin kayo sa nila mabulontary, lockdown sila ko 10 to 15 days. Pero hindi sila mga ayuda sa gobyerno, ang nila, hindi kami ayuda sa syudad, pero sila nga hindi kami magpaswag. Di sila to nalang namon nga matapos ang COVID. Pero so, mga pasada. Okay, so klarohon tani nga Dako nga perwisyo na budlay na. Pero klarohon tani nga ti voluntaryo gani mo hindi mo ma-force ang isa ka tawo, pero may paghangyo ko taning gobyerno sa ila nga hindi ka mo mapilit, pero for our benefit naman guro, basi pwede ka mo ka-voluntaryo na lang gid. Pero sila hindi gid. Sila na lang mismo hindi sir, totoo ba yan, ang bala sa sa aton vendor, kung ibubuno sa sulod na masakit na mga 10 to 15 days yung pauwi ka. Yes, oo. Kapoy na dako na nga bagay, kung damo ka ginapa-eskwila, damo ka niya sa laguron, mga kapoy na. Ang pamangkot, mga helper nila, kung makayanan nila pakanoon man 10 to 15 days nga wala trabaho. Natin depende kung nakunangan niya, baligya ko ng newspaper, magagagmay mo na mga panakot, paano yan ang masustain na natin? Kay kung magpa-swab test kagid 24 hours magwa ang imo sa nga result, pwede ka nakabalik if labi na gid kung negative ka mo taran-taranda. Actually, sir, ang result niya sa ato nga poll testing niya as per instruction ni Dr. Hensole, Dr. Dresden, kag si General Feliciano, nga bali na 24 hours, within 24 hours, may araw sila yung contact na lab test sa mga maswab, sa laboratory. Kaya within 24 hours, magbaon giniraya para hindi na makurantine for how many days ang mga tao. Kaya ang ato lang niya butang sa facility quarantine, ato lang niya ma-detect nga they are positive with COVID. Ang pinaka-update sa mga gabi mo ng cancellation of meeting plus nga may ara sang gusto nga sila na lang mismo on their own ma-lockdown sa kaugalingaw nila, hindi lang sila mapaswab test 10 to 15 days. So, parang kayo pamakot, kariyo ko nga mga officer in charge sa mga markets, may araman, iban nga masiragin man, kahit yung iban bala, ang mga rason, diba labi na kung may balatian, ingat na sigurado, kung may balatian, may pneumonia ka, o may ano ka magpa-test ka, laban-laban, ganyan sa positive. Pero, ang amon lang ginaambal, galing, hindi pa siguro, mali, sa natong nga public officials, nga inigira ang purpose sa sige motibo kag objective sa sine nga parang masigurado ta nga aton vendor sa spray para sa aton market goers, COVID free. Na ang sila healthy sila, na hindi sila infected. Kaya at the same time, amon mga pamilya sa mga vendor sa amon nga magpuli sila ako chinchan na tinlo nga mag-apos sila mga apo kag kabataan, sila sigurado sila na hindi sila infected. So, ang amutan mo, pagkatapos sila, ang plano, after that, kita mas strict naman sa aftermarket tours, na muna nga ginasugod natin implement na no face shield, no face mask, sa no entry sa Libertad Market, kag one entrance, one exit, which is will be inspected by the checkpoint or our PNP personnel in the city legal office. Sige. Sir, imo liwat panawagan kag hangyo abe sa mga vendors naton kag ila sini nga mga kaupdanan dira kay ti ikaw mismo nakabato na sa report nga tawag nga iban ma-back out lang sila. Pero tonight mas mahangyo mo sila. Go ahead, sir. Akon mahangyo lang hindi lamang sa Libertad Market kag sa bilog na tatlo ka merkado including yung Manukan and the Vendors Plaza. Hindi na parayo ko lang sa inyo kalma kamanay. Let us wait for the decision on the final decision. Magabot si General Feliciano kung punano instruction. Kung pwede makamuka query sa kay City Administrator Imang bilang the Executive Director for Admin
admin siyang ato na emergency operation center. Aha. Kay siya na nakabalo. Pagkatapos sa aton mga doktor kay labi kay Dr. Renzole, kay Dr. Graystan, kay sila na update, kay sila gina ma-implement sila. So, ang ako lang ginapangayo nga hindi kita alay magpadali-dali kay base kon may mga tao yung gusto man magpaaway kay magpagamo sa aton. Nga base sakyan bala sa politika bala sir. Natural lang nimo. Basta kung malo ka, mo na nga COVID, na ang problema, dapat tuway politika tani. Kaya iba niya galing yung sakyan politika, tika budlay. Yes. Iba si pag panamanigo, naman kita mo ka na mo, bisan hindi sino yung implement, kaya ang pag-implement sining nga programa sa port testing, iyan yung isang nasyonal, which is nga ginkuhan nga directive from the National Office sa Malacanang, ang muna ipadala si General Feliciano tungkol nga nakita nila na prevalent or widespread or dominant ang virus na binagin sa market to pakadto sa ilang mga households. So, dila, ang aton alkalde, hindi man niya direktiba, hindi man niya sa aton vice mayor, hindi nga direktiba, so mga ang ga-implement sila tungkol sa kay General Feliciano, ang aton nga City Administrator Office kag si Sir Ernie Pineda bilang sila nag-team up subong kag amo na ang sila na ang implement subong kung ano ang plano ilabinagit ang instruction or directives from the national government pagi kay General Feliciano. So mula sa now wala pa ta final decision, everything is premature pa ni magambal ka na buwas or Sabado ang ang port testing because wala pa tasang memo nga matter of notice from the city administrator's office. Sige. With that, sir, salamat kayo sa time nga share mo tonight diri sa Aksyon Radio Bacolod. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Good evening sa tanan kag sa public officials. Yes, sir. Good evening, sir. Action Firing Line. Si Sir Jonah Abaw Makaksyon, Supervisor sa Libertad Public Market kag vendor sa Plaza. No? Sa muna ang sitwasyon sa sining mga tiniyon na mga kaaksyon kay inang damo sa nagapinamangkot diri kung ano na ang update. Tonight tali may meeting sila tiyan na may cancellation base iguro si Feliciano Black Action JM ginpahingagaw to sa Iloilo kabalo kang Iloilo subong about to recommend naman sang MECQ man. Action Firing Line. Ay nado nga sistema ini. Anyways, so may ang update pagid sa to may ara sa mga vendors nga hindi na lang sila na lang mismo nagbuluntad nga hindi magbabuka sa ilang negosyo sa sulod sang napulo tob-tob 15 dias. Kaya ang kuan mo ang quarantine days bala 14 days na mo no ang mandatory gani sa aton nga pag-quarantine sa mga utod naton nga may ara sang virus sining COVID-19 14 days no. So sila mismo nagpalabot sang sentimiento kag pabalo kay Sir Abaw nga mabuluntad na lang sila panira sa negosyo nila pero hindi sila magpa-swab test. Action Firing Line. Ang pahitsindi man naton amo man ang protocol nga ipatuman sang syudad kag sining sa idalom sang ITF rather nga kung hindi magpa-swab test dati may temporaryo nga closure para patas ang hampang mga kaksyon. Action Firing Line. Hindi man naton mabasol yung mga vendors naton kay iban diri may mga kakulba inis lang may mga trauma may kung ano-ano na lang nasulod sa huna-huna nila amo na nga ang iban diri natahap man. Action Firing Line. Pero double thank ka mo danay dira triple thank kung pila ka thank na dang una-unaon nyo kay para man sa ikaayos ang tanan una mga benepisyo ikaw nga mabalaan mo kung positive or negative ikaw sa COVID-19. Kung negative ka, kundi kampante ka magatubang public exposure maning inyo da mo. Ara ka mo sa tao sa matagadlaw nga tanan-tanan and then ang ginanegosyo nyo, ginapasulod health consumption ini, no? Foods ang ginabaligya nyo dira. So, tanan daw igo sinimo, no? So, kamay pa nga maghinang panay ini para sa benepisyo ini sang tanan-tanan mga ka-action. Last 8:26. Action Firing Line. Pagbalik naton may iban pa kita nga mga balita labi na gid sa kay Mayor Mirasol no nga positive man sining COVID-19. Kumusta siya ayhan? Anong update sini? Pag iban pa nga balita sa aton nga pagpangalagad karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. May gabi lang sa mga
friends naton nga way ta mag-greet kay ina, no? Si Rayaj Noyola, sir, paano ko nakabaton ka na SAP, hindi ka na makabaton, ayuda? Amo na hulaton tang guidelines, no? Si Jerry Azero Jr., Action Bride, dapat balay manghatag tanan apektado, salamat. Ophelia Palabrica, good evening, Action Bride. Yes to election to give chance to those who are really public servants, watching from Barangay Takuling. Salamat, kid. Ronald Felizardo, good evening, so Brian, pa-shout out sa pamilya Felizardo sa Barangay Maricalom, si Palay City, watching from Quezon City. Anara Lascar, dalagin lang, negosyo itong iya. Zinaida Tumayan, Action Brian, panawagan si Reco, kadtuan ang poste, kuryente, Purok Santo Niño, Barangay Handumanan. Galaylay, naging kuno to. Santo Niño, Handumanan, Sineco, basi pwede nyo mag-drop ba yan to, ano? Si Billy Adrientes, good evening, sir, watching from Hong Kong. Bert Hiraposco Caraballo, Action Bry, may gabi diri sa corner sang Cadena de Amor Phase 3B, may RD nag-spark kay may nag-sambod nga wire nga live nga naga-tap kag nagapangawat kuryente palihog lang da sa Sineco. Din dapit ining Cadena de Amor. Ano nga barangay? Tani ang kompletohan mo kay para mabasa ta, ha? Sir, paano kung wala nabata? Basa ko na kaina. Edgardo Mahinay sa Agundo, Action Braga, monitor lang kami diya. Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan. Manet Nicavera Cabiles, naga-monitor man sa Riyadh, Kaysay. Felix Gart, good PM, Action Braga, kung suspendido ang kapitan, suspended ang benepisyo at ilaban. Marciano Buga ay naga-monitor sa Barangay Singkang. Jerry Hilogo, naga-monitor Barangay 3 Hinigaran, Heaven. Joy Ponzalan, negosyo ng iya. Rodolfo Campos Araman. Jerthel Humayaw, ako ya sir, wala pa naka-WhatsApp kay nadula ngalan ko pag online ko ti ano Action Brian man. Kadto sa barangay kag mangonsiho ko na dapat himuon. Kikabalog na sila. Alright. Palihog lang ay kung nagapamati ni mga tao ning nagapost ng inyong negosyo de. Hindi ka mabasa iba-iban nga mensahe kay kamo nagabutang sa inyo business. Hindi ni pang negosyo ang hindi nyo man pagsagi ka post diyo. Pagkadamo pa. Joy Ponsalan, sir. Ma'am, hindi pagbutang isang inaano man nga iyan na tanan ang ari di nga ngalan ho. Joy Ponsalan ho. Tapos ipa-click niya kuno ang link to reach Mrs. Elina. Ano man nga way naging respeto ni siya man. Programa na diya ma'am. Di mo sa gibutan, di na mo damo pang post mo ho. Emilia Galon, naga-monitor sa Pakistan. Salamat, gid. Gina or John Cleven Duran. Gina Galon, Pagsubiron, Action Brimor, then good evening, monitor kami diya. Programo South Bay, Subdivision, Bago City. Gina Lidjo, Pagsubiron. Jose Heherson, Lapinig, Hunyo. Chris Vilma Trias, naga-monitor man sa East Homes 3. Dennis Richard Tiboruma, good evening sir, monitor San Enrique, good evening man kay Energy Funds Club kag kay Radiant Tan Villalon. Salamat kit. Mitch Legacy, naga-monitor man. Tamyaw lang utod nga si Victorious. Sa Victorias nga si Jose Ligarda Valientes. God bless. Salamat. Koy Manapsal, salamat. Basi ginabot na si Sir Rosemary Martino, may gabi Action Bry, salamat. Dolores Hidoriagaw, good evening Action Bry. Liyog tamyaw kay Nanay Biing Tipon kag Tatay Tony. Kamuti Kahoy, Barangay 4, signing on to signing off. Gid kami pamati mandiri sa Highway Talisay, salamat pa. Salamat gid. Si Rayaj Noyala, sir, wala COVID sir kay kung may COVID sir, patay na tanan nga mga taho. Kay gagwa sulod kag ang gainobra patay na tani kung may COVID man gid. Ginainto lang ta ka COVID sir, natural lang ang masakit ato niya, masipon kag lang kag ubo COVID ayon. Yes, salamat gid kabay pa na. Di na tuman.
Nakadula sa. Dali gid lang kay ga-slide siya. Oo, gakadula siya once man ga sulod, ga pitik siya abi, na. Dali gid lang ha. Oh. Alright, nabasa ko naman ni Ario. Hilario Dako Aranico. Action Bray, mayong gabi sakto gin man na dapat islan gid kay nga nang hatag 1 taw kung tuyo magserbisyo, papili ka kung butuhon ka sang tao tuod nga may salig sila sa imo. Salamat gid. 1 taw kuno to. Ibanisa Esperta Giliang, Action Bride daw hindi ni pandemic ang kakatabo sa Pilipinas daw gin pandemani na niya. Si Martin Aliling Araban, Ruel Camunyas, si Cyril Ann Abadias Villegas. Good evening, Action Bride. Watching live from Barangay Maaw. Shout out ko lang. Bana ko nga si Ray Villegas. Gapamati, gitsubong sinyo. Familia Villegas kag Abadias. Stay safe and God bless. Thank you. Sige. Jin Gaysan Morer sa Bagsakan. Nagamonitor subong Libertad. Obi-Wan Kabuti. Good evening, Action Bride. Mas maayo tani. Ma-cooperate na lang sila. Paswab na lang tanan. Sa kaayuhan maina. Marilyn Nalu Alapita, nagamonitor man. Chris Vilma, salamat. Lilia Taton, salamat gid. Good evening. Paliyog lang panawagan sa basiwa ang tubig daw chocolate diri sa Gardenville Tangob. Libreng chocolate mo da, ma'am. John, okay, nabasa ko na. Bert Hirapusco, Action by Barangay Handumanan, gali. Sa Barangay Handumanan. Sa Cadena de Amor, Handumanan may gas park to kuno. Nan. Analisa Lubaton, good evening Sir Brian, monitor kami di Kabuyaw, Laguna, iPad akon hinablos, Angelica Grace Carnal. Salamat kid. Randy Lautisca or Laustica, naga-monitor man sa DSB. Ay, sinong Randy Galio? Gabi na nong. Ramona Azero, naga-monitor man. Highland Kuno, greet lang. Jocades kag Azero family sa Barangay 35. Jima Makilan, man, halong mana. Tres Marivic, good evening po, taga Bacolod from Manila, Las Piñas. Sige, balikan kung iban ka rin dugay, las 8:34. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon patayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo patayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas ka balanse matuod ng mensahe wala sang ginadang pilihan patayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Mayang kabilang kay Lingling Supsup. Naga-monitor sa aton sila nga pagpangalagan. Forte man na. Halin sa kay 2700. Good evening, Sumbray. Gatamyaw ko lang gali sila ni Kanday Patoy, Chikay, Cedric, kag ang ila lolo nga si Kato. Ang nagapanamyaw si Fat ni gali. Sige, salamat. Gida na. Thank you, Gid, sa pagpamati. Halin naman sa kay 2621. Good evening, Sumbray. Tamyaw ko family Talidano, kay Giros, kay Tatay Tito, Nanay Raquel, kay Jumel, kay Joy, Neneng, Niking, kay Kevin, kay Choy Lasio, Auntie Fe, family Himotra, kay Tatay Dodoy, Ek, kay Andy, Andot, Che, katanan na lang nga taga Talimagaw, Utod. Purti mga ngalan to inyo. Doon mga ek. Action Firing Line. Hi, hali naman kay 4696. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami dia. Barangay Nato, La Castillana. Daghang salamat. Action Bray, salamat kay Kong Greg paagi sa Yamakabaton kami financial sa DSWD para sa mga low income ang obra kong cord kung cord sang manok apektado gid kay wala ng bulang lockdown pa. Wala gid kami maasahan sa city kalanon boy makaluluoy ni gipang obra ko ni cord ka manok. Action Firing Line. Ang city may ara ga panagtag pro, no? Actually may panagtag ang DSSD galing gina-check ko si Madam Pasita Tero daw lang-alang pa, no? Good evening, Sumbray. Liyog tamyaw, happy birthday. Anak ko nga si Eduardo Malan sa Batangas. Ga-monitor gid siya. Salamat. God bless. Siga. Last 8:41. Dali gid lang. Check naton sa Action Marlon Henovia. Now, while waiting kita Action Marlon, padayonon ko na ibasa. Dali gid lang, ha? Halin sa kay 0007. Good evening, Sumbrayan. Lipay na ang gawangal sang ayuda sa FB. Kay gin grant na ang request sa National for Financial Assistance.
Kag biraha bala ang mga LGU taga pabulag-bulag sa situation sa driver. Private sector ang naka-provide tani huya-huya man sila. May panagtag sila pro. Firing line. Ang LGU may panagtag, ang nagligad. Tuti ubos na, naubos na. Good evening sir, kadtuon gid na kapitan kung sino tuod ang pigado sir. Wala na ya gabaligya kay wala gid sang nagbakal kay wala sa lakyan. Salamat gid. Dapat ang mga ganing si kapitan gid subong kung tagaan naman poder sa pagpanagtag sining financial nga gin palayag ni Congressman Greg Kaina. Pihuon gid kay basi magkinasuhay naman amo ning ginapanumdom te permi. Firing line. Kag ma-suspender. Dire kita na sa balita na Action Marlon na hinabiya bad news man niyo kay si Mayor Alonso iyahon nag-positibo sa COVID-19. Action Mar, good evening. Action na para mayong gabi na akibot kag video na kabatsag bansang gamay nga kasubo. Ang mga residente sa banwasang Pontevedra Negros Occidental, particularmente ang mga staff kag personnel, empleyado assigned sa Pontevedra Municipal Hall. Matapos nga kaina sang aga, nagwa ang resulta sa swab test ni Mayor Jose Maria Alonso nga positibo sa COVID-19. Kay nagpa-swab test sa Action Baray kahapon lang. Kahapon kag insigida kay nasa aga na hibalawan na resulta nga nag-positive finish siya. Now, una again kumpirmar sa aton interview sa kay Vice Mayor Jimmy Gavan sa Pontevedra man. Hambal ni Vice Mayor Gavan damo pa Action Baray sa mga ginasikaso di si Mayor Alonso mo. Nagdalikad nga adlaw kag nakaistoryahan na po sila gani last Monday. So nag-positibo anyway why sa kabalaka na mga taga-Banwas ang Pontevedra sa kay Vice Mayor Gavan kay asymptomatic o kung mayo ang condition sa lawas niya ni Mayor Alonso. Why masasige dapat nga symptoms ang COVID-19 o galing iya mo na nag-positibo lang sa Action na Baray. Now bagod sa pag-positive ni Mayor Alonso, insigida kay na ang City Health Office sa Buligman sang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa personnel nagpatigayon sa gilayon sa ginatawag nga contact tracing. Una gid nga gin contact trace Action Bright ang mga naka-assign sa Mayor's Office, ang naka-assign dira sa munisipyo. Ang mga naka-close contact, direct contact sa alkalde gin kuhaan sa ngalan kag ang pagkuha sobray sila sa swab test bali schedule hindi sa kay Vice Mayor Gavan mga Lunes na no or basit or kung mahingagaw nila sa labing madali nga panahon labing madali nga adlaw ipatigayon nila Action Baray no suara lang si Mayor Alonso dira sa may Banwas ang Pontevedra basta mag-positive pulo pa Hawaii anay tubtob nga makuha naman liwat sang repeat test kag mag-negative amo nang gidalauman sa mga taga-Banwas ang Pontevedra. Kaya confirmation ni Vice Mayor Jimmy Gavan. Amo pa na kanina kung siya din siya na nobras ang COVID. Kagapon mo lang siya kuha pa swab test. So kay na lang siya ang result. Nagtawagan na kami nga nag-positive, no? So, subong, tingin mo sang Pontevedra COVID Task Force Day, po sa amon din nga mga health kag sa diarin. Contact tracing sila subong. Daw, as of now, daw may ara na sila, bala daw schedule for swab test sa Monday mo. Daw lagi ko kung kaya kami kastorya ni Mayor before sina, kung nga nagpa-swab siya. Base konti, kaya lang guro man session. Kaya mo na nga ang result ng positive, no? Ang background kung anong nag-decide siya nga magpa-swab daw la pa COVID-19. So muna confirm lang nga tiyara naman na post man nila confirm nga nag-positive siya. Kay nasingaga na nag-abot kay kagapon siya nagpa-swab test. Tapos kay na singagara ng result. Nagtaganay kami gani nga positive. So starting kay na nagsugod ng contact tracing sa mga department namon directly. Previously may mga meetings mga ginimo mo
upod man kay Mayor. Kami naka-meet man kami ni Mayor last Monday lang, pero daw wala gani mga 10 minutes bala. Daw kadali man lang, wala man kami nagpanagi kay maging historial mo kadali nga daw tungod kasako man sa Pabacolod. So mo to kalawig to nga mo nga panay, mga kalayo ay man kami. So far wala man sa instruction kay ari man lang sa area sa Pontevedra, wala man sa Bacolod. Sige man ang iyang panabe pero pinay mga protocols nga gina-follow nga mga pati sa health protocols nga sige man gyapon iya nga function, wala man sa advice ko na no. So sige man ang operasyon daw wala man kay tibagol man kuto ka na nagalento sa may programa yan man kami gani sa bala sa DSWD ng financial assistance sa DSWD. So may mga 96 kami nga beneficiaries diri sa out of 20 barangays, may mga 26 to ato okay man daw. So now normal man ang function pa kay daw ongoing pang contact tracing daw wala pagin mga final ko na no. So, depende pag sobra ni si Sudo kay Vice Mayor Gavan, depende pa sa dalagan sang sitwasyon. Sa masunod nga adlaw, contact trace is swab. Kag galaom sila sobra nga mag-negative ang mga gen ka pang contact trace ni pananglit nga makuhaan sang swab. Kag ang operation niya sang munisipyo sige-sige. Kaya pati hambal di Vice Mayor Gavan may mga nakalinyada pa mo. Ang mga aktibidad dira nga pati gayudon hangot sa gihapon sa kapadya sang Banwa batok sa COVID-19. Waya action bar sa mga lolo lockdown abi sa specific nga office ni Mayor sa pareho sa iban lang nga mga City Hall kag Municipal Hall action bar? Why pa action bar maka-decide kay kagina lang na balaan nga positive mo. So posible buwas sunaton-naton kung mayara sa panibagong order si Mayor Jose Maria Alonso or anong mangin plastada action Bray no. Kung basihan naton Negros Occidental kaduan ni si Mayor Alonso ng alcalde una to magalona no. Ibi magalona Mayor Marvin Malacon naglikan na to nga bulan sa Agosto action na Bray. Yes. Pero okay naman niya si Malacon, nakabalik na siya pati familia no. Sa pagkakalagad. Oo. Sa Banwa sang Ibi magalona pabatukod lang ni tiwaya kada pili yang COVID-19 kag ang mga alkalde nato na sunbray rest bali para sa ila tapos man sa riskong ilas nga lawas labi na gid ang mga alkalde nga nagaupod gwa action bar iya kag naga hands on gid lang sa pamuluyo action bar. Correct. So adlaw sunbray pila nga daan ka ano ka damo sa mga tao ginatubang hindi kay malikawan na nga maiko man sila ang saringa virus. Basi tapos ang ilato ya hindi uso ang virtual meeting kundi face to face blaw action mar. Gani man no. Tiya mo tong hambal ni Vice Mayor Gavan no ka Turiana is na nakasura pa sila naglikad nga Lunes. Ni Mayor Alonso action na Bray. Do to 10 minutes to kuno di ang ulo atubang nila action mar no. Mga more or less mga 10 minutes pero hambal ni Mayor Gavan layuan ay kami kadua kay social distancing man. Mayo gid kag may face mask pa. May face mask action na Bray. Mayo gid So bari ang isingit ko lang Bago City kundi ang mga sikat niya kalantan dari sa Bacolod. Mayara drive-thru ginatuwag. Dito sa Bago City may drive-thru swab swabbing testing sila area. Drive-thru ya. Drive-thru ka ang tuyo mo ya hindi iya magbakal sa pagkaon kundi mapaswab ka. Basta pag kuan anyone guro nga gusto mo paswab ara da sila. Para lang sa mga taga-Sudat sa Bago. Tidak mo man customer action mar? Kay na action Bray dry run unang adlaw. 21 ka mga taga-Sudat sa Bago ang nagkuha ng swab. Ano di for free ni? Yes, kaya ka gobyerno action na Bray. At least hindi kayawan contact tracing ni kay ang tao mismo nga feeling niya kung galingon niya base may COVID siya lang mismo naga-drive-thru to, no? Ka drive-thru pero sabi gaman iho sa salakyan mo hindi ka naman naog diya ara ka suluda. Abrihan mo lang bitana sang imo sa salakyan kag kuan ka sang swab. Pagkatapos lakat ka. Pero hindi ka man pwede kaya ka pa swab gyapon da bisan way ka salakyan. Drive-thru action Bray. Salakyan gid dapat, no? Pwede man siguro way salakyan ka mayara man sila sobra area mo. Basi may walk-in man to sila. may area man naging butang. Pwede ka to ka
kadto kag kuha mas ang swab. Yes, mayo ginang ideya no, mayo gina. Ina yang ideya okay gina kay nga ang hambal naton magulang. Hindi ka na di na mag-ugtas pa ang mga contact tracers dira sa inyo kung sinong pangitaon. Kay sila na lang mismo buluntad nga nagapadulong sa munang lugar Action Mar, no? Yes, una ay nagsumray sa Negros Occidental. Yes, so ang rason sa kay kulang manpower sa Bago City, hindi sila magka house to house bla. Dire sa Bacolod una mobile naman to nga swab testing mobile. Pero di na to mobile. Dire sa aton to. Baling sa lakyan niya gapalapit sa tao. Gapalapit sa tao iniya ang taong palapit sa ilada upo sa lakyan. Okay. Sa may compound sang ginatawag ABAP gym bla, kinapagmisan boxing bla da. Okay, oo. Lapit sa ilada nga gymnasium da. Oo. Ara na da, masulod ka da. Sulod ka da sa compound kag sugataon kay sigida sa mga SWAT team. Anong dalo nagsunmar? Magadto ka to, papiles para mabalaan nga taga Bago ka. Tamatuod lang nga taga Bago kay. Okay. Para sa mga taga ginatawag bagunhons mo. Kumilik no? Kumilik ID dira. Oo. Kaya kasang i-present ang sobray ka pamatuod. Sidula, barangay clearance, pwede na guro. Una pa lang bali dry run kay natin si Mayor Nicolas Yulo nagsaksi. Abos kadlaw panayon Mas may nagali sang aga todo balas 11 sang udto. May time window, may window tog sa nila daw ka window hour lang. Damo sila. 9 to 11 AM. So kung naglawig-lawig gali, more than 21% gali ang na benepisyohan sini Action Mar, no? Lawig damo gali man. Yes. So, adlaw man Action Mar Monday to Friday. May government office hours. Iban ko rin mga banwa kasunod nagapanomdom man nga himuon man i-adapt man Yes, pwede. Purti si COVID, iniblang ang mga bagay. Tani doon din na ka ng lanon nga i-intra tas pa aton nga pangabuhi. Subong ti bangod siniti araho, no? Purti. Doon na dapat kinang lanon, Blau? Sige. Gani. Sige. Sa baling balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Hedovaya. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. I doubt kung sa Bacolod i-adapt na di kay mga vendors ganiyo. Hindi man mapa-swab test kay nahadlok. Action Firing Line. Budlay mangituod mo, mapa-swab test ka. Daw gadwa-duha ka na sa una-huna mo. Pero mabalaan mo, no, kung anong sitwasyon mo. Labi na gid kon ikaw ara perme sa kalyebla ang imo sini nga trabaho. Action Firing Line. Pero kung may ka man nagagwa perme kag naga pasundayag de tinga nga papaswab test sige imo man di ba action lever pay mo yung kas balay mo na paswab test ka ini para lang sa mga tao nga mga libod suroy. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Lang kay Treyes Marivec naga-monitor sa Las Piñas. Good evening Action Brian. God bless sa mga utod tang mga taga Bacolod watching from Japan. Susan Ishikawa. Amo ni guro iyang ngalan no. Susan Ishikawa. John Esteves taga-monitor man. Hay lang ko na sa bata yang si AJ kag asawa ko na Shells. Salamat gid na. Jean Oisy sir, good evening Action Brian Morden. Vincent Herbolario. Action Brian maing gabi pagkatapos ang swab test ng mga vendors sa 3 ka mga merkado, ang masunod nga ipa-swab test ang mga vendors nga yara sa satellite market sa mga kabarangayan. Amo nang hulat-hulaton tigid. Alonan Suset, salamat man. Mac Tabuhara. Good evening Idol Brian, mangkot ko tani lang ang sa NGC ayuda sa jeepney driver. Salamat Idol. Doon nakapanghatag na sila. Eddie Jones Kalinaw, Action Brian, good morning. Good morning. Good evening. Happy watching La Borte family. Kalinaw, Reyes from Bago City. Salamat. Bacolod gili. I'm sorry. Julieta Guanzon, Buenaventura. Good evening, Action Brian. Monitor kami ni Barangay Abuanan, Bago City. Julieta Guanzon again, no? Salamat yun. Tamyaw ko nung happy birthday si Jo Cabalfin, chairman sang SFADA Farm Association dira sa may Barangay Antipuluhan, Bago. Liberty Beniten Obaldo. Good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang Beniten Obaldo family sa Barangay Mansilingan. Salamat gid. Gloria Ortega Casas.
Ginatamyaw lang ko no, Ortega and Casas family, keep safe, God bless. Happy watching. Bill Kudal, Bray, as lang ko pila gid kuta sang City Health kag sang kapulisan sa COVID control protocol sa national order kay daw negosyo ni sa gobyerno. Wagi ko pamangkot sina mo. Budlay na pamangkot to, no? Porte man ng imo, no? Pila ang kuta. Raymond Cianosa, mayang gabi Action Bray, panamyaw ko da Mama Lumena sa purok araw Raymond ni. Salamat. Elizabeth Catalbas, ma'am, good evening. Mega-monitor sa aton si Ma'am Elizabeth. Rodora Shoko Araman, Jegs Pasaporte. Good evening, Action Bray. Greet ko lang Gochanko Morsha, April, Janet, Jigs, Ronel, Roy. Thanks, Action Bray. Salamat. Good evening, sir. 5 a.m. Gaina, Galinya, wala gid daabtan number MB. Sa din siya, ma'am. Grabe, naglinya mo na si Ma'am Elizabeth. Felix Garf sa Barangay Tangob. Nela Hinoves, good evening, Sombray. I'm always listening to your program every night. Nila Hinoves from Barangay Hagimit, La Carlota City. God bless. Yes, ma'am. Thank you again. Rowena Castillo de la Cruz, salamat. Fernando Lombre, sir, good evening. Sir Leo Cotamyaw, Sanday Jovet Lombre, Nene Medel, Erman Gambo, Gumban, Suset Nemenso, Tanan, Dakutan, Dako, Silay City. John Cleven Duran, Pretty Mahilom, good evening, Sumbray, watching here Lopez Housing, Barangay Kabog, Bacolod City. Keep safe and God bless. Yes, ma'am, ikaw man dira, ma'am. Girly Lopez, Valencia, shout out landa sa gopuhon ko nga XBF, si Felix Torres Valencia III, kag sa mga kidos namon Fritz Francis Friedrich XBF niya kay Bana, yan nagali subong, no? Sige, ang iban pa karonan ko, salamat gid sa inyo. Last 8. Pamati ang lamon ginasanligan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
basic, matuod na mensahe wala sa giladang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalang na. Dias Anabilin kag Pasko na. 99 Dias Anabilin before ang 2021. Wala kita sa ngigo mga oras aton sa nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team. Standby sa Action Night Patrol karon duga-duga with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa mangyapon nga estasyon Kaguras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.